Ihibalo ang bagong teknolohiya sa pagpatubas ng palay. Ano ba lang mga pamaagi agud malabot ang masaganang ani at mataas na kita? Mga mangunguma, pasanyugo ng kaalam sa Palay Eskwelahan sa Radyo. Smart Rice Agriculture. Ginadulong sa inyo sa Department of Agriculture Western Visayas, kaupod ang Agricultural Training Institute, Philippine Rice Research Institute, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, kagsang Office of the Provincial Agriculturist. Maayad-ayad nga aga, good morning no, mayong aga sa aton nga mga suki katag palamati no sa aton nga programa kadalagan sa agrikultura sa Kabisayan na katondan no. Pizza 29 nakita subong no sa bulan sang Hunyo no, ikalima nga Miyerkules nga adlaw no sang ika-6 nga bulan tuig 2022 no. Happy anniversary Department of Agriculture no, 124th anniversary no, kay subong adlaw kita diri no sa Department of Agriculture Western Visayas maga-commemorate no sa aton ika 124th anniversary no. Kaupod naton diri, katuwang naton diri no ang City Agriculture Office sa pagpamuno no ni Sir Inigo Galingalao no, kag sa tanan nga katapo sang aton nga City Agriculture Office ginapangunahan no ni City Mayor Jerry Treñas no. Good morning sa aton Regional Executive Director Remolino Ricoter no, kag sa duwa ka maambong kag mapisan naton nga Regional Technical Directors Dr. Peter Sobrevega no, kag Engineer Jose Albert Balogo. Mayad-ayad mangli nga aga kay Ma'am Zarlina Coelho, kay Sir Doming Marquez no nga nagaupod sa aton nga programa subong man no aton nga mga agricultural extension workers, local farmer technicians no, kag anong tanan ka mga provincial agriculturist no sa Kabisayan na katondan, sa mga netizens no nga nagaupod sa aton via Facebook Live no sa nagkalain-lain nga istasyon, di man kamo nga pungsod no napahamtang subong kabay nga nasa maayo gid kamo nga kahimtangan no. Tagaan naton no sang iya nga pagpanamyaw still no ang aton nga resource person no from K-check number 3 no, subong mga padayon kita K-check number 4. Good morning Ma'am Jules, kag welcome sa aton nga School on the Air on Smart Rice Agriculture. So thank you Sir James na good morning Sir James na good morning man sa tanan. So nga tamyaw ko lang nga akong liwat ng mga immediate supervisor ko sa rice program, kag especially si Sir Elmar Cabosas, si Ma'am Esther, kag si Sir Mark, kag ako mga kaupod sa Rice Model Farm. Daw na kaboylo na Sir Mark, kaboylo na si Ma'am Jules no sa aton nga programa kadalagan sang agrikultura no, sa tanan naton nga mga cooperators no sa Rice Model Farm no sa nagkalain-lain nga mga probinsya no, maayad-ayad gid nga aga sa inyo no. Recap nato no aton nga na-discuss Ma'am Jules no, nagligad nga adlaw no kahapon, K-check number 3 no, practice synchronous planting no after rest period no. Ano ang mga strong points Ma'am Jules no nga dapat tandaan sa aton nga mga farmers? So Sir James no, ang importansya lang sa aton nga K-check number 3 gali ang aton nga K-check number 3 kag 4 sulod ni siya sa management area nga crop establishment Sir James. So ang i-highlight ko lang di ang importance sang aton nga K-check number 3. Una, ang mutong mayad nga pagdumalas ang atong pagpatubig no. Kay kaduwa, malikawan natin ang insect pest, ang populasyon sa aton nga insect pest kag ang sakit sa aton nga palay, kag malikawan man naton sir no ang paglubo kag lugi sa aton nga production. So may duwa kita to nga assessment para sa aton nga K-check number 3. So yes, kag baga padayon kita Ma'am Jules no sa K-check number 4 naton no. Ang K-check number 4 naton Ma'am Jules nagasiling nga sufficient no number of healthy seedlings no. So may bastante kita
nga numero no sang makusog o kung mapagkon no nga mga seedlings no nga ikatanom sa ato nga palayan. Ma'am Jules, no, ano ang importance no o kung importansya nga ang gini-emphasize gid no nga bastante nga kadamuhon sang healthy nga seedlings ang ato nga pagagamiton. So, oo, ang importansya sa ato nga kitchik number 4, sir, no? Para use mo sa tao, sir. Kinanglan na ang nami man nga pagkaon. Kaga nami man nga ang iya nga pagpaano, no? Ang iya mga bayo, ano? Ang pag iya bala. Tapos, may mga balay siya, no? Nami, may bakuna. So, pag iyo man sa aton nga tanom, no? Palay. Or ang aton nga palay nga ang importansya kang aton kitchik number 4 kaya dapat ang aton palay ang short leaf sheet siya kag may naming iya nga ano no nga ugat roots ya kag uniform ang iya nga height kag ang nga growth sa aton nga seedlings kag isa pa wala siya sang pest damage. So but silingon no kung na-manifest ini Ma'am Jules no sa aton nga seedlings no short leaf no long kag dense nga mga gamot at the same time no wala kita may makita nga damage no sa iyang dahon no sa mga insect pest no kag uniform no ang pagtubo sa seedling tree naton ginbutang o kung sa seedbed naton nga ginbutang uniform ang pagtubo manifestasyon na ini Ma'am Jules no nga healthy ang aton nga seedlings. So kung ini nga mga seedlings Ma'am Jules no we understand 18 to 21 days yala kita sa seedbed. After that pwede na naton ma-transplant ibla Ma'am Jules ang aton nga seedlings. Yes sir. Kung manual transplanting ang atong sundon 18 to 21 days pwede na siya i-transplant. Pero kung mechanical 15 to 18 days pwede na siya i-transplant sir. So kung transplanting ang aton nga metodo sa pagtanom Ma'am Jules no pila ayhan no ang aton nga recommended seeding rate no sa aton nga papalayan Sa kung sa transplanted rice naton sir. So ang recommended dira nga seeding rate is 20 to 14 kilos per hectare sir no ang high 20 quality to 40. seeds. Yes sir, high quality seeds na siya. So enough na nga seeding rate nga maka-cope up sa aton nga 1 hectare. 1 hectare no. Yes, sir. With this Ma'am Jules no how about naman no ang kadamuon o ang density no sa aton nga seedlings Ma'am Jules. So sa kadamuon naman sa aton nga seedlings sir, dapat makakuha kita na i-ensure nato ng aton nga hill density is 25 hills per meter square sir no kung manually transplanted. Pero kung mechanically transplanted naman siya sir, dapat maka 21 hills kita per meter square. So mas madamo no kung mechanical transplanter ang atong gamiton Ma'am Jules. Yes. Mas damo ang compared sa hills. manual. Yes sir. Mas damo ang hills sang per meter square sa manual kaysa sa mechanical nga transplanter. Bubot sila man sini Ma'am Jules no nga less ang space naton kung mechanical transplanter kung gamiton compared sa manual. Oo sir. Kag pwede less man ang ano sir, ang aton nga binhi kung mechanical ang aton nga gamiton. So ang 15 kilos ang seeding rate naton is kung hybrid siya is enough na for ano sir, for 1 hectare nga area. So but sila kung isa lang gid no Ma'am Jules, isa lang gid ka seedling per hill. Ang 1 healthy seedling per hill, dapat i-ensure man natin nga may isa ka healthy seedling kita per hill, sir. Paano naton ini Ma'am Jules no ma-assess no nga may kita healthy nga seedling per hill? So mag-assess ang aton nga hill density sir kung healthy siya ang aton nga seedlings. So at 10 days after transplanted dapat magadumli select kita sang sampling na location at least 1 meter from the dike no pala sa aton nga kahon sir. Kahon? Oo. Kag in diagonal siya nga ano sir line across the field. Dapat ma-select kita ka tatlo ka sample sir no. Then count the hills. Isipon nato no kung pila ka hills bala sa 1 meter squared ka kwadrat. For manually transplanting kag kung mechanical transplanting naman Sir James dapat 1.1 meters times 0.9 meters nga kwadrat. So with this Ma'am Jules no we understand may duhag kita kaklase sang binhi no kung
inbreed, dapat 2 to 3 Sir Mark, 2 to 3 healthy seedlings seedlings. per hill, no? Kung hybrid, dapat 1 to 2 Healthy seedlings per hill. per hill, no? So tandaan na to, no, sa aton nga mga farmer enrollees, no, kung inbreed nga binhi ang aton nga gamit, 2 to 3 healthy seedlings per hill. Kung hybrid is 1 to 2 healthy seedlings per hill, no? We understand, Ma'am Josh, no, ang aton diri nga area, no, nga especially diri sa Western Visayas, ang aton nga 1 hectare, Ma'am Josh, no, is hindi gid na siling nato, no, nga matamnan naton tanan, kay may mga kinahon pa kita nga in between nga ginabutang, Ma'am Josh, o kung may mga dikes kita, no, nga ginabutang sa aton nga palayan, no. So if ang aton nga 1 hectare, Ma'am Josh, no, i-divide naton 4 ka kahon, no, nga pilaihan ka seedlings o kung pilaihan ka hills, Ma'am Josh, no, ang i-minus naton sa aton nga seedling requirement, no, nga i-fertilizer naton sa dikes o kung sa kahon nga yala da sa sulod sa aton nga 1 hectare. So, Sir James, no, given naman ang aton nga 1 hectare is 10,000 square meters, Sir James, no? Oo. So, given kung ang aton nga tong 1 hectare is 100 meters by 100 meters, no? So, ang iyang kung i-divide lang sa 4 ka lot, so may ara nga 2,500 meters squared per lot, sir, no? Yes. So, i-times na naton sa 600 nga meters nga para sa aton nga dike or para sa aton nga kinahon. Kinahon. Yes, sir. So, i-times naton sa 0.20, no, meters nga kalapad doon sa aton nga kinahon. So, may 120 square meters kita, sir, nga area nga wala matamnan. No? Then, kung ang dapat makakuha kita sa 25 hills per meter squared, so i-times naton to ang 120 nga square meter squared nga wala to nga tamnan sa dapat nga may 25 hills per meters. So, mabuhin ina sa, sir. So, bali, may 3,000 kita nga hills per hectare ang mabuhin sa aton nga area intended ini sa aton nga kahon or dike. Yes, no? So, ayala, no? Sa 120 square meters, no? Amo na ang napiltin ni Sir Ma'am Jules, no, sa aton nga kahon, equivalent ina sa pila gani ka number of seedlings nga hindi nato magamit. Kung sa seedlings naman, sir, no? Ang intended, di ba, to ginang hills per, dapat nga 1 healthy seedlings per hill, Yes. sir, is 1 to 2 kung hybrid, sir, no? So, kung 1 to 2, bali, kung may 3,000 hills kita, may 3,000 to 6,000 nga seedlings kita, gid, sir, no, ang mabuhin, no? Sa 1 hectare. Sa 1 hectare. Pero kung sa inbreed naman, sir, ang bato kagina is 3 to 2 to 3. 2 to 3 nga seedlings, sir, no? Per ang healthy seedlings per hectare. So mabuhin kita ti 6,000 to 9,000 nga seedlings per hectare. Yes, no. So amo ina, no, ang napiltin nato, no, sa mga kinahon, no, nga hindi naton matamnan, no. Kung wala naton ang aton nga rice area, no, kung rice land, no, diri sa Western Visayas, may lagi kinahon, Ma'am Jules, no, kay hindi naton natalaptap sa aton nga tubig kung hindi naton pagbutangan, no, sang dike, no, o kung kahon ang aton nga talamnan. So tandaan na sa aton nga mga farmers, no, ang mga farmer enrollees naton, may buhin, no, may buhin ang number of healthy seedlings naton sa sulod nga igatanom, no, sa aton nga isang hektarya, depende sa kalapadon sa aton nga kahon, no, nga nagatunga-tunga sa aton 1 hectare nga area. Ma'am Jules, no, kung direct seeding naman, no, ang aton nga paggagamiton, mga pilaayhan, no, ka kilogram per hectare ang ihigahanda ni farmer, Ma'am Jules? Kung ang aton farmer pili niya ang mag-ano, so, no, may direct sila iatramnan, sir. So bali ang recommended seeding rate namon dira is 40 to 60 kilos, sir, per hectare kung row seeding, so, sir. So, sir. Then 60 to 80 kilos naman, sir, per hectare kung broadcast seeding niya, sir. Dapat i-insure Go ahead, Ma'am Jules. dapat i-insure gisang aton nga farmers nga ang plant density naton sa per meter squared makaabot kita sang 225 plants, sir, no? At 60 kilogram per hectare nga seeding rate. Then kung 300 naman ka plants per meter squared naman kung 80 kilos ang aton gingamit sa aton nga isa ka hektarya.
So sa isa ka quadrant Ma'am Jules, no, paano na to ni assist, no, nga uniform o kung hindi na kita kinahanglan nga maglunob sa aton nga direct seeding, no, kung gamitan naton no sang broadcast no nga method Ma'am Jules. So dapat sa atin nga quadrat sir, each quadrat natin sir dapat wala sang pest damage. Kag dapat uniform ang ilang leaf color kag ang ilang plant height sir. Paano na to ma-assess Ma'am Jules? Nga kinahanglan ba lang nga maglunob kita o hindi? So sa pag-assess naman sang aton nga direct wet seeded rice, so dapat at 15 to 18 days after sowing, randomly select kita sir sang tatlo ka sampling sites, at least 1 meter sir, no, from the kinakahon in a diagonal line across the field. Then magamit kita sang 0.5 meters by 0.5 meters ang quadrat sir. Tapos isipon nato ng aton nga tanom sa each nga quadrat. Then i-compute nato ng average plants, number of plants per quadrat. Then i-multiply natin sa 4, determine nga average number of plants per meter squared. So dili nato mabalaan Ma'am Jules, no, nga hindi kita kinahanglan nga maglunob kung may ala man lang nga sufisyente nga healthy nga seedlings, no, sa sulod sang mga sample quadrant naton Ma'am Jules. Yes sir. Sakto sir. Then dapat ang aton nga quadrat, no, ilang tawon gid naton kung i-inspect gid naton kung uniformly balang anang kung ang pariyo balang color sang iyang sir, no, nga dahon kag ang anang kataason sir, no, parehas man kag wala sang damage sang aton nga peste. Ano Ma'am Jules, no, ang mga rekomendasyon naton, no, para nga ma-achieve naton, no, ang ining K-check number 4, no, nga nagasiling, no, sufficient healthy seedlings, no, kadamuon sang healthy seedlings nga aton nga pagagamiton. So nga to rekomendasyon dira sir sa to ma-achieve natin K-check number 4 sir sa direct wet seeded rice natin sir. Dapat isundon dito naton ang land preparation and leveling sa aton nga recommendations sang K-check number 2 sir, no. Kag i-protect natin ang aton nga pre-germinated seeds sa space, no sir, no, sa rats or ilaga, sa mga puhol, sa mga hilamon, kag gina-follow ginaton sir ang mga pest management practices nga gin-recommend sa aton ng mga technicians. Yes, kaya ini nga mga ginpang mention, no, ni Ma'am Jules, no, sa may mga areas Ma'am Jules nga damo maya, damo kool, no, kung damo mga amigo naton Ma'am Jules, no, nga sa seedling stage pa lang mahimo na, no, nga makabuhin, no, sang aton nga tanom, no, kung transplanting ang aton nga gamit ginapangutod lang nila Ma'am Jules, no, ang aton nga mga seedling, no, o kung direct seeding huwag kita kabalo pakugpa, no, sang aton nga mga amigo nga mga maya paglupad nila laka-laka na ang nabilid, no. Yes, sir. Nga mga pinasi sa aton nga talamnan, no. So sa ini nga stage Ma'am Jules, no, kinahanglan vigilant kali ang aton nga mga farmers. Yes sir, dapat ang isa sir ang gina-monitor ginilang ilang at alamnan sir kay sa mo na nga stage ang ilang nga palay do ka sensitive pa na para sa aton mga pest kag mga insect pest mga gataki sa aton palay. Pero kung ang tillering stage pa lang siya, so muna mataka masusunod naton nga mga K-checks nga no need na sir na mag-apply sa mga insect pesticides, mga pesticides kaya ang aton nga humay may nga tawag man nga recovery period. Pwede na sila sir makalagas sir kung ma-damage man sila sa mga peste sa peste sa amon na nga stage ay pwede pa sila kalagas sa iba nga wala ma-damage. Nga Ma'am Jules, no, nga likawan gid naton, no, nga magkalautod ang dahon, no, sa aton nga mga seedlings o kung aton nga mga punla, no, nga likawan naton nga magkalautod Ma'am Jules before naton i-transplant, no, sa aton nga field. Ma'am sir, ang ibang gina-practice nila before nila itanom sige na utod bala na ang puntas ng seedling sir, no. So which is dapat hindi ito pasundon kay ina dira
ma-attacking aton mga diseases sir no sidlan na sila ang pwede point of entry sa mga sakit nga pwede nga mag-damage sa ilang na mga tanong. So likawan gid no, tandaan ha sa aton nga mga farmer enrollees no, hindi gid pag-utdon no, likawan nga magkalautod ang dahon no sang aton nga mga seedlings kay sa nasambit no ni Sir Mark Camboa, isa ini ka mga point of entry no sa mga masakit nga mahimo makadamage no sa aton nga seedlings. Dugang pa Ma'am Jules no nga mga points naton nga diskusyon sa key-check number 4. So, ang key-check number 4, kung i-input to nato ang tanan nga mga practices naging recommend sa atong key-check number 4, so maka-output na kita sa mga sufficient no number of healthy seedlings, Sir James. Kag kung na-output nato ang sufficient number of healthy seedlings, so maka-epekto ini sa aton nga pag-ani. So, kung nasunod nito ang key-check number 4, maka-resulta ni siya sa aton mataas nga ani. Tapos ang quality sang aton nga grain is manami sir no. Tapos taas man aton nga profit kag gamay lang nga damage sa aton nga environment. Yes no, kinahanglan naton no nga sundon gid no ang mga recommendations naton no sa key-check number 4 Ma'am Jules no. Pila ka metodo Ma'am Jules no ang mahimo naton no sa pag-establish naton no sang aton nga palayan. So, ang sa aton nga methods no sir no recommended nga methods sa pagtanom sa palay may aga kita nga manual sir no kung transplanting manual transplanting may mechanical transplanting kita kag modified wet dapog nga method kag kung sa direct wet seeded naman sir may aga kita nga row seeding kag may broadcasting method. Yes no Ma'am Jules no granting no nga nakatanom na kita no sa aton nga talamnan no? Gamit ang direct seeding o transplanting Ma'am Jules no. Ang pamangkot na subok no ni farmer no pila na kaadlaw no antes kita nga mag replant no sa mga hills nga nagkalamatay o kun wala nagtubo Ma'am Jules. So Sir James no ang kung gina-recommend na sa aton key-check number 4 kung mag-replant kita sa aton nga missing hills dapat sulod siya sa 7 to 10 days after transplanting sir no para ang aton tong seedling maka naggas no sa una tong aton gitanom kag ma-avoid naton ang uneven nga maturity sang aton nga palay. Yes no kung wala kita may na handa no nga seedlings Ma'am Jules no in case no nga nagtransplanting nag direct seeding kita no kinahanglan bala Ma'am Jules nga magpalagas kita hulom sang nagkakaigo nga binhi para nga mag lunob naton o isabog naton sa mga missing hills. Sir, so kung sabog sir hindi nato na malikawan nga may ara nga portion nga damo iya nga seedling sir no may ara nga portion nga malaka no. So dira makuha lang kita no sang healthy seedlings dira sa mga madamo to no madamol nga area o pasabog kag pwede na siya gamiton naton mag-transplant sa aton nga mga missing hills. Yes kay subong nga wet cropping season Ma'am Jules no hindi naton malikawan no nga after naton direct seeding no after naton sabog no maulanan no. Yes, kay wet season kita no. So kung maulanan ang tendency sa aton nga mga ginpang sabog nga bini no magtumpok-tumpok no o kung maglapta Ma'am Jules no. So kung maglapta siya may mga portion gid no nga hindi naton malikawan nga madamol kag may portion man nga malaka. So nga kinahanglan gid nga buhinan to Ma'am Jules ang madamol kag itanom diri sa malaka. Ano ang bintaha sila Ma'am Jules? Sir, ang bintaha sir kung ang malaka ang aton nga palay sir is makagipi siya sa mayo sir no. Kag wala sila gaagaway sa nutrient sang iya katupad. Kag sa naman sir sa aton pag manage sang weeds no. No? Madali maghilamon kung malaka ang aton nga palay. So nasambit mo damo ang ipi Ma'am Jules? Gadamo ang ipi sir. Naaman. Kaya may space pa siya sir nga for gipi kaya hindi siya magutok sir. Tagbintaha sir kay
ma-prevent nato ang lodging during the sir kung may typhoon. So importante gali Ma'am Jules no nga i-take note kid nato no ang spacing sa hindi lang sa hills kundi sa Roseman Ma'am Jules no ang proper spacing gid sang aton nga healthy seedlings no diri sa K-check number 4 no kay hindi lang siling okay, may bastante ako mga healthy seedlings, igatanom ko lang ini, no? So, without proper spacing, hindi man gali makatuga ini o kung makahatag ini, Ma'am Jules, no? Sang bastante nga patubas. Yes, sir. So, dapat, sir, may komendasyon kita, sir, no? Sa K-check number 4 natin kung mag-transplant kita, sir, no? So, kung mamanwal sa aton mga farmers, kung mamanwal naman ka mga transplanting, dapat ang aton nga planting distance kung wet season is 20 cm by 20 cm, Sir James. Kag kung dry season naman, Sir James, 20 by 15 centimeters. Kung kamo magamit sa mechanical transplanter, dapat may ara kita nga planting distance nga 30 to 15 centimeter during wet season and dry season, sir. So, isa lang ka distance, no? During wet and dry season, no? Kung mechanical, sir. Kung mechanical nga aton nga metodo, no? That's 30 cm by 15 cm. So, mas lululigwas siya gawa, Ma'am Jules, no? Compared naton sa manual nga metodo sa pagtransplant, Ma'am Jules. So, dugang pa dira, sir. Kung close abi ang spacing sa aton nga humay, magaresult ni siya sa mutual nga shading or less pillars to ang baka sir mas nami kung malaka kay kagipi siya maayo, sir, no? Kagang ang tall plants are susceptible to lodging. This is for transplanting, Ma'am Jules, no? How about kung direct seeding, no? We understand ang traditional naton nga gamit, no, sa aton nga mangunguma ang pagsabog, no, o kung pag-broadcast, no, pag-broadcast sa aton nga bini. Aside from broadcasting, Ma'am Jules, pwede ayhan aton nga mga farmers makagamit pagid, no, sa mga makabago nga teknolohiya sa pagsabog sang bini. Yes, sir. So kung technology man, sir, no, sir, ang sa amon nga model farm, gina-required ginamon sila magamit ang granule applicator, sir, no? So kung hybrid man ni siya, ang 20 kilos per hectare is enough na sa 1 hectare nga area. So kung magamit ka mo sa granule applicator, adjustable mo na, sir. So makaya na ni nga ang 20 kilos paigo sa isa ka hektarya. Aside from the granule applicator, may ala pa pala iban nga pwede magamit si farmer, Ma'am Jules? How about ang drum seeder? Pwede ba nila magamit, Ma'am Jules? Yes, sir. Sa drum seeder, di ka ma-adjust mananda nga ipaigo ang inang recommended nga kilos per hectare, sir. So, dili sa drum seeder, no, bala naton, hindi kid dapat masyado kalaba ang gamot sa aton nga binhi, Ma'am Jules, para nga makagwa. Oo, sir. Yes. Same with sa granule, sir, dapat hindi kalaba ang iyang gamot antes siya So dili si sabog, oh. So dili sa duha ni nga metodo nga ginagamit naton, ginagamitan sa drum seeder, no, kag granular applicator. We understand may mga seeding distance man ini, Ma'am Jules, no, nga gina-follow, no, o kung random lang ang distansya sa aton nga binhi diri. Sir James, no, kung magamit kita sa granule applicator, Sir James, no, basta makaigo lang to ang 20 kilos or 20 to 40 kilos kung row seeding, kag 60 to 80 kung broadcasting, sir, no, sa isa ka hektarya. Pero nakita namon wala man sing maikit, kag wala man sing malaka nga balay. So dapat kung granular applicator aton gamito, no, eksakto lang gid ang distansya, Ma'am Jules, no, sa aton nga mga binhi, no, nga may space siya for tillering, no, nga makagipig sa mayo. At the same time, no, hindi niya man mahandungan, Ma'am Jules, no, ang iban nga kaingod diyan nga mga binhi. So amo na ang bintahan, no, sa mga scientifically developed nato, no, nga mga technologies, no, nga gina-introduce sa aton nga mga farmers, as pronounced, no, sa aton then secretary, no,
Manong Willie no nga dapat scientifically based kid no ang aton nga pagpanguma. Ma'am Jules no ginakulabos na kita no sa aton nga timpo no dili sa aton nga programa kadalagan sa agrikultura sa Kabisayan na katundan no. Good morning sa tanan naton no nga mga farmer leaders no nga nagapatigayon ginapasyo no o kon ginaplay anay no ining aton nga episode sa mga pagtilipon-tipon no sa aton nga mga farmers no sa nagkalain-lain nga mga kabanwahanan no. We understand may mga strategiya no nga gintudlo ang aton nga partner agency no ang Agricultural Training Institute para nga mapalabot gid no sa aton nga mga mangunguma ang ini nga mga informasyon. Ma'am Jules, imo nga mensahe sa subong nga adlaw no sa aton nga mga farmers kag kung may mga talamyawon ikaw go ahead Ma'am Jules. So, sa aton mga farmers, padayon lang kita no, sa pagproduce ng aton nga paray o palay para sa aton nga mga kaupod man no. Kagyatamyaw ko man ang mga kaupod ko dira sa Department of Agriculture med nga aga sa tanan. Kag Kay sino sila Ma'am Jules? Yes kay Sir Ma'am Joey no kag kay Sir Jolimar. Congratulations in advance. Yes sir, Sir James na belated happy birthday Sir James. Then sa mga kaupod ko sa Rice Model Farm padayon lang kita sa pagsibisyo sa aton nga mga farmers. Yes, salamat kid Ma'am Jules no, sa pagupod sa aton nga programa no kadalagan sa agrikultura sa Kabisayan na katundan. School on the Air on Smart Rice Agriculture no kay Lee Ogoy Alinsangaw no may dayad nga agag kay ang Manyag Blood sa Rice Program sino gani siya Ma'am Jules no. Si Patrick no Patrick good morning okay, si Patrick no at the same time no kay Ma'am Esther Ruth Torreverde kay Ma'am Lucille Pereral Telia no kay Ma'am Idna Lavica Ma'am Judy Volquerin Ma'am Flory May Castro Miss Donso no kag Ma'am Judy Volquerin kag kay Sir Jeron Magbanwa no aton nga mga farm casters no sa mga provincial agriculturist naton sa sunod nga episode namon kamay isa-isahon no sa pagtamyaw mayad-ayad nga aga Sir Inje kay Sir Inje no Inje Mar Bautista no kay Sir Rick Quintolia subang man no kay Ma'am Merna Reyes no mga listeners naton sa Banati no kay Ma'am Leandra Villacarlos sa Gimaras no Ma'am Prosisa Gamarcha good morning gid sa inyo no. Sa ngalan sang aton Regional Executive Director no kag aton Center Director no Dr. Eden De Los Reyes Bautista no sang Agricultural Training Institute. Kaupod no si Ma'am Nikki Gallego no kag mga staff no sa Agricultural Training Institute. Kami tanan no nagasiling sa inyo nga ang tagsa katapak sa aton dapat sa aton talamdan among libre nga abono kag pagkaon sa aton tanom kag kasabatan kag talaksan sa aton kapisan kag ang paggamit sa research based no nga teknolohiya ang mangin gabay naton sa mauswagon nga pagpanguma. Iniinyo kasubong nga manguma no kaupod si Ma'am Jules kag si Sir Nonoy Mark Lester Gamboa nagasiling sa inyo. Good morning, mayong aga, maayad-ayad nga aga sa inyong tanan.